Bombo Business News. Nagpagwa ang Department of Trade and Industry o DTI sa listahan sa mga palupok na nakapasar sa ila quality test bago ang bagong tuig. Nabutang sa listahan ng mga manufacturers kag brands nga nag-comply sa quality standards. Nalakip diri ang Diamond Fireworks Incorporated, Dragon Fireworks Incorporated, Dreamlight Fireworks Manufacturing, FRT Fireworks, JPL Manufacturing Fireworks, Legendary Fireworks Incorporated kag iban pa. Nagpanumdum ini nga magbaka lamang sang sertipikado nga palupok halin sa mga lisensyado nga manufacturer. Sa iban pa nga balita sa negosyo, atensyon sa aton nga mga motorista lauman ang mixed movement sa presyo sang produktong petrolyo sa Subo nga semana. Sunod sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau kasunod sang 3 kadlaw nga monitoring, yari ang posible nga adjustment antes ang New Year. Sa gasolina, posible nga may rollback o kung pagnubo nga 50 sentimos sa kada litro. Sa kerosene, posible magsaka sang 10 sentimos sa kada litro. Sa diesel, posible nga wala sang adjustment sa bunga semana. Sa bunga adlaw, Lunes, ipagawa sang oil companies ang final price adjustment kag ipatuman na epektibo buwas sa aga. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate yan basa natin sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP sang nagligad nga Desyembre 20 sa isang hapon. Magabalik ang transaksyon sa Biyernes, Enero 2. Sa aton nga reference rate, 58 pesos and 71 centavos ang bayad sa US dollar, 7 pesos and 56 centavos sa Hong Kong dollar, 45 pesos and 82 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 67 centavos sa Saudi Real, 69 pesos and 21 centavos bayad sa euro.